Maayong adlaw sa inyo tanan. Kag siningitiyo nagapasalamat kita sa Ginoo kay ginatagan ba niya kita sang panahon diin kita magpadayon sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Acts chapter 3 verses 1 pakadto sa 10. Kag akon diri pagabasahon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling Isasabto ka adlaw nagkadto si Pedro kag si Juan sa templo sang mga alas 3 ang takna sa hapon. Nga amo ang tiyon sa pagpangamuyo. Dito si ginatawag ng patahom nga puwerta, may isa ka tawo nga piang halin sa iya nga pagkatao. Ginayayungan siya adlaw-adlaw kag ginabilin sa sini nga puwerta sa pagpakilimos sa mga tao nga nagasulod sa templo. Sa pagkakita niya nga nagapasulod si Pedro kag si Juan, nagpangayo siya sing limos, gintulok nila siya kag nagsiling si Pedro sa iya, "Tulo ka sa amon." Kag gintulok niya sila nga nagapaabot nga may pagabatonon siya. Nagsiling si Pedro sa iya, wala gid ako sing kwarta, pero ihatag ko sa imo ang yari sa akon. Sa ngalan Hesukristo nga taga Nazareth, tindog ka kag maglakat. Ginuyatan niya siya sa tuo nga kamot kag ginpatindog. Sa gilayon nagbakod ang mga tiil kag buko-buko kag nagtumbo siya. Nagtindog siya kag naglakat-lakat, dayon nag-upod siya sa ilas pagsulod sa templo nga nagalakat kag nagatumbo kag nagadayaw sa Dios. Nakita sa mga tao nga nagalakad siya kag nagadayaw sa Dios. Kag sang namulalungan nila nga ini siya amo ang nagkapakilimos anay sa matahom nga puerta sang templo, natingala sila kag naurongan sang natabo sa iya. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kag kabay nga ini mga pulong makahatag sa aton sing kabakod sa aton pagsalig dira kay Ginoong Jesucristo nga aton nga personal nga manuluwas. Aton nga suliton ang mga sugilanon diri kag kuwaon naton ang mga espirituhanon nga leksyon para gid sa aton mga kabuhi. Ang istorya naghambal sing subong sini nga si Pedro kag si Juan nagkadto sa templo o kon sa simbahan sa pag-attend sa ginatawag naton nga prayer meeting o kon prayer service. Kag sang naglakat sila dito sa simbahan o kon sa templo dito sa Jerusalem, ilang natulupangdan kag nakita nila ang isa ka tawo nga piang nga nakapakilimos. Kag ini nga tawo nagabayaw sa iyang kamot sa ibabaw, pero ang iyang ulo nagaduko kag daw nahuya siya, pero iyang kamot iya ginabayaw agod nga mahatagan sang limos. Agan siling diri sang Bible nga ginayayungan siya adlaw-adlaw pagkadto dito sa puwertahan sang templo agod nga magpakilimos. Kadamo sa mga tao nga nagakadto dito kag schedule sa ilang prayer service katatlo sa isa ka adlaw, mga alas 9 sa aga, dason alas 3 sa hapon, kay mag-ara pa nga mga alas 6 pakadto sa ibabaw. So ang mga tao nagabulos-bulos kadto dito simbahan para magpangamuyo.
Kag sang nakita ni Pedro kag ni Juan ang amo nga lupog o kon amo nga piang, gintulok nila nga duwa. Kag sa pagpanghikot sang balaan ng Espiritu, sila naluoy sa sininga lupog o kon piang, kag ila ini nga ginbuligan. Pero ang piang nga tao, nagapaabot nga maghatag sila sang limos para sa iya. Kwarta ang ginapaabot niya nga ihatag sa iya. Pero nagsiling si San Pedro sa iya. Sila ni San Pedro, wala gid kami kwarta. Wala kami sang bulawan o kod silver nga igahatag sa imo. Pero siling ni San Pedro, ang yari sa akon ihatag sa imo. Kag nagsiling si San Pedro, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga taga Nazareth tindog. Kag ginkaptan siya ni San Pedro sa giyatuo nga kamot kag ginpatindog. Kag sa gilayon siling sa Bible, nagbakod ang iyang mga tiil, kag naglakat-lakat siya, kag nagtumbo-tumbo sa dako gid nga kalipay. Kag San Pedro kag si John nagpadayon pasulod dito sa templo. Pero aton suliton ang mga bagay diri kagatagan naton sang leksyon. Una, si San Pedro kag si John nagkadto agod nga mag-attend sang prayer meeting dito sa simbahan o kon sa templo. Kagato nini hatagan man sang mayo nga pagtulunan sa aton kaugalingon nga kita nga mga anak sang Dios dapat man nga magpangamuyo. May duwa ka klase sang nagakabagay nga aton nga talupang daw nanuod sang pagpangamuyo. May ara nga pagpangamuyo nga tawag naton nga private. Kita lang o kon ikaw lang kag ako, siguro masulod sa isa ka lugar katulad sang aton kwarto kag mag-isahanon sa pagpangamuyo sa Dios. Sa sinang private o kon pag-isahanon nga pagpangamuyo, aton mahambal sa Ginoo ang tanan nga aton ginabatyag, ang tanan nga yara sa aton huna-una, kag hindi kita magkahuya, maghambal sa Dios, kay ang Dios nagapamati gid kag nagasabat sang aton mga pangamuyo. Pero ang Ginoo may ara man nga matahom nga paagi, luwas sa aton private o kon pag-isahanon nga pagpangamuyo, may ara man nga ginatawag nga public nga pagpangamuyo. Kag iniya, dapat nga makig-impon kita sa iban nga mga kautoran o kon tumuloo kag magpangamuyo sa Dios upod sa ila. Amoy ining kabangdanan nga nagsiling ang Hebro Kapitulo 10, versikulo 25, nagasiling, hindi kamo magkalipat sa pagtililipon sang tingob, katulad sang ginahimo sang iban nga mga tao. Ilabi na gid siling sa Bible, kay madali na lang si Kristo magabalik sa sini nga kalibutan. Kag sa dugang sina, ang Mateo Kapitulo 18, versikulo 20 nagasiling, nga kundiin ang duwa o kon tatlo nga nagatipon sa iyang ngalan, ara gid siya sa tunga, handa sa pagpamati sang mga pagpangamuyo sang iya mga kanakan. So ako nini atagon, kag dapat ini naton batonon nga kamatuoran, nga ang pagpangamuyo may ara nga pwede nga mag-isahanon o kon private nga pagpangamuyo nga ikaw lang isa, kag ang Dios nga imong ginatawag
handa sa pagsabat sa aton mga pagpangamuyo. Pero dogang siling sa Ginoo, dapat man kita nga magpangamuyo upod sa iban nga tumuloo sa Dios kag naglaygay ang Bible sa aton nga hindi kita dapat magkalipat sa aton pagtipon sang tingob agod nga makasimba kag makapangamuyo kita sang tingob dira sa Ginoo. So ang pagpangamuyo tama agad ka importante. So pag-abot nila dito sa simbahan o kung sa templo, kagamuni ang nakita nila ang isa kapiang o kung lupog nga nagapakilimos, kagako na namit lang pero akon lang suliton ang siling ni San Pedro, siniya wala gid kami isang kwarta pero ang yari sa amon ni hatag sa imo, sinya sa ngalan ni Ginoong Hesus nga taga Nazareth, tindog. Kagin kaptan niya, kagin patindog, ang tao nagtindog, naglakat-lakat, kag nagtumbo-tumbo sa kalipay. Okay, aton kwaon ang duha ka ideyas dre, nga ginsiling ni San Pedro. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, wala siya naghambal nga sa akon ngalan, o kon sa ngalan ni Moses, o kon sa ngalan ni Abraham, ang dalagkong mga tao nga nasulat sa balaang kasulatan. Wala man siya nagambal na sa ngalan ni Muhammad, ang bangtog nga founder sang isa ka siling naton religious organization. O kon wala man siya nagsiling sa ngalan ni Buddha o kon ni Buddha, kundi ang iyang gambal sa ngalan ni Ginoong Hesus, ni Ginoong Hesukristo. Ang buot silingon sini amo ini nga si Kristo mas gamhanan kag makahimo sang bisan ano nga butang nga makahatag sang kaayuhan sa iyang mga nakagamo mga tao. Kag wala sing makatupong sa gahom ni Kristo. Bisan sino nga mga leaders, dalagko gagamanan nga mga leaders sa sininga dota, mas labaw kagamhanan si Ginoong Hesus kay paagi siya ngalan, maayo ang bisan ano nga balatian sang tao suno sa iya nga kabubuton. Amo ini nga gingamit ni San Pedro kag ni John ang ngalan ni Kristo. Okay? Kag magsugpon pa ina siling niya sa ngalan ni Kristo nga taga Nazareth. Kukuhaan naton ini jotay sang kahulagan para sa aton kabuhi. Ang pagsiling ni San Pedro nga sa ngalan ni Jesus Christ, ina nagatudlo nga si Kristo gamhanan nga Dios. Kay man ang meaning sang pulo nga Dios o kon pulo nga Jesus Christ, nagakahulugan ina Diyos nga manluluwas. Jesus, kung sa aton pa, Diyos nga manluluwas. Ginmit lang niya ang pulo nga Nazareth. Ini magsiling kita nga Jesus Christ nga taga Nazareth, ina nagatudlo sa aton nga ini si Jesus Christ ang aton Diyos nga manluluwas, nagkari sa kalibutan, nangintaw siya o kung nagpakatao, kag nag-istar dito sa Nazareth sang malawig nga mga tinuoy upod sa iyang tawhanon nga ginikanan. So kung kumplitohon naton ini, kag isahon naton ang buot silingon ni San Pedro amo ini nga si Jesus Christ, Diyos naton nga manluluwas, nga nagpakatao kag nag-istar sa lugar ginatawag nga Nazareth. Siguro daw ma-confuse kita jotay kay sa ato na baluan si Jesus Christ na tao sa Bethlehem. Nga wala nagsiling si San Pedro nga sa ngalan ni Ginoong Kristo nga taga Bethlehem, kay man ang kamaturan amo ini nga si Jesus Christ
matuod na tao dito sa Bethlehem, pero sa nagakaigo nga tion, gindala ni Mary kag ni Joseph sa lugar nga ginatawag Nazareth, kag dito si Kristo nagdako sa Nazareth. Natao siya sa Bethlehem, pero dito siya nagdako sa Nazareth. Kay dito sila nagpuyo, upod kay Joseph kag kay Mary, dito sa lugar ginatawag nga Nazareth. Kagaton talupang doon pagid ang isa ka kamatuoran nga ang Nazareth nga ni nga diin si Kristo nagdako, isa lang ni siya kagamay nga lugar, kag indi ni siya bantog nga lugar. Ginatawag na sa mga manunulat nga medyo nagakatulog nga banwa, sleeping town. Wala progreso, kag daw ginakilala nila nga wala gid sing maayo nga sahi nga mga putang kag mga tao nga bantog nga nagalin sa Nazareth. Pero ini nga lugar nagbantog na lang kakilala tob-tob subong tungod kay si Kristo didto nagdako sa Nazareth. So mga kautoran, kung butangan naton ini sang mayo nga leksyon sa aton mga kabuhi, karon nga may nadlaw amo ini, hindi kita magka-discourage kung kita nagdako sa isa ka lugar nga hindi bantog nga lugar. Hindi ina makapugong sa imo kag sa akon sa pagpaninguha kag pag-angkon sang maayo nga palaboton kung magsiling kita nga ti way-waay gid kuya kanagalin ako sa barangay hindi bantog nga lugar. Doon po mga Kristo naghalin man sa pinaka gamay nga banwa nga hindi man bantog, pero dito siya nagdako ang manluluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan, dito nagdako sa Nazareth. So ang lugar kung diin man ikaw matao, interior man nga lugar, barangay o kon banwa, dapat nga hindi ina makapugong sa imo sa pagpaninguha, agod mag-uswag ang imong pagpangabuhi, kag wala ina, kag hindi ina makapugong, nga makasiling ikaw nga wala kaya sing paglaom, kay naghalin ikaw sa isa ka lugar nga hindi bantog. Kung iban sa aton, siguro naghalin sa mga kabukiran, dito kita na tao, pero ang Ginoo nakahibalo sina kung anong kahimtang sa aton mga kabuhi, kag pagpangabuhi, magpangamuyo kita sa iya, siya magatoy-toy sa aton, paano nga mag-uswag ang aton mga pagpangabuhi sa sinikalibutan. Kaya kung nagatoo, suno sang natudlo sang Bible, nga ang Diyos nagahatag sa aton tanan sang maayong palaabuton. Kung kita nga mga tao, ihara sa Ginoo, kag nagasalig sa iya, kag ginatuman naton ang iya pagtuytoy sa aton mga kabuhi. Kag ang isa pagid kakamaturan do amo ini, nga ginhambal nakon kaina, nga ang pagsiling ni Pedro nga sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga taga Nazareth tindog. Okay. Aton gid talupang doon ang ginasiling sa Bible nga ang kamatuoran amo ini nga si Kristo Diyos siya aton manluluwas, pero nagpakatao siya. Nagsulob siya sang unod sang tao. Kag didto siya nagpuyo sa Nazareth. Ang Diyos pwede mahimo nga tao. Amo ina si Kristo. Pero aton talupang doon nga ang tao iya hindi pwede nga mahimo nga Diyos. Okay? Sulito nakon. Ang Diyos pwede nga mahimo nga tao, amo na si Jesus Christ. Pero ang tao hindi mahimo nga Diyos. Ang pagpati nga ang tao mahimo nga Diyos,
trabaho ina ni Satanas. Ginatawag ina nga Anti-Kristo. Amo na ang ginhimo ni Satanas didto sa garden sang Eden. Siyang iya gintintar ang aton una nga ginikanan. Ginsingganan niya si Adan kag si Eva. Okay, kaon kamo sinang kahoy nga bunga sang kahoy nga ginadili sang Dios sa inyo. Nagsabat si Eva, hindi kami magkaon. Kinagsiling ang Diyos nga kon magkaon kami, mapatay kami. Siling ni Satanas, hindi kamo mapatay. Ang Diyos nagsiling nga hindi kamo magkaon, tungod kay nahibalaan sa Diyos nga kung magkaon kamo, mahimo man kamo nga Diyos, magatupong kamo sa iya. Okay? So, ang una-una gali nga ang tao, mahimo nga Diyos, halin ina kay Satanas. Ang ginatudlo iya sang Bible, amo ini, nga ang Diyos, nga amo si Kristo, nahimo nga tao, kag nag-istar, o kung nagpuyo dito sa Nazaret. So, ang kamatuoran, hindi naton pagbaliskadon. Ang ginatudlo sang Bible, amo ini ang aton nga sundon. Kaya ginhambal nakon bago lang, nakita ini sa 1 John chapter 4 verse 3 nga naghambal nga ang tao nga amo ang Dios nga amo si Kristo nangin tao. Kag kung magpati kita sa sina kamatuoran siling sang Bible ina nga espiritu o kung kamatuoran naghalin sa Dios. Ano nga kamatuoran? Nga ang Diyos nga amo si Kristo nagpakatao sa sininga kalibutan. Okay. Anong sunod nga makita naton? Nag-ayo na ang lupog, nakalakat, nagtumbo-tumbo ang pobre nga piang nga tao sa kalipay. Kag tungod kay si Pedro kag si John, masulod sa simbahan kay mga muyo, nag-upod ini nga tao ang lupog o kunang piang. Nag-upod siya sulod sa templo. Primero, ina niya nga eksperyensya nga nakalakat siya. Kay man ang siling sa Bible, padayonon mo ni pagbasa, chapter 3 kag chapter 4, dira makita nimo ang bugos nga istorya. Ini nga tao ini siya nga lupog na nga daan, piang na nga daan. Wala ni siya maka-eksperyensya nga nakalakat halin sa pagkatao niya. Una niya ini nga hitabo nga nakalakat siya tungod kay ginayo siya sa gahom ni Ginoong Kristo nga mo ang aton nga manuluwas. So naglakat siya ka nagatumbo-tumbo pasulod sa templo kag ang tanan nga mga tao dito sa sulod sang simbahan natingala gid kay man sagi siya tumbo-tumbo kag nagadayaw sa Dios, nagapasalamat siya sa Dios kay nag-ayo siya. Okay? Ang observation sa mga tao dito, daw medyo wala sila kaayo kaintindi. Sila nila, daw amo maning lupog dito sa purtahan, sa gate, nga nagapakilimos. Siling na paano na nga nagtumbo-tumbo na ni. Siling sa iban, nga nagatumbo-tumbo na kay hindi pa na siya kabalaw maglakat. Kabalaw ka, way siya kalakat talin siyang gamay pa. Ang iyang palakat siguro na amo na iya tumbo-tumbo kay wala siya na anad maglakat mo. So wala sila pa maginsindihanay. Pero ang ginatulok sang mga tao to, hindi manggani ang lupog. Ang sagi nila tulok, si San Pedro kag si John, nga amo ang nag-ayo sa sining lupog. Kay natingala sila kundiin nagkuha sang gahom si Pedro kag si John sa pag-ayo sini nga lupog. Kag tungod sina nga naobserbahan ni San Pedro nga dako gid ang katingala sa mga tao kag kung
kundiin naghalin ang gahom nga nagayo sa iya. Si San Pedro nagtindog kag naghambal sa sining mga tao. Anong siling ni San Pedro? Sila mga kauturan, nga daw natingala gid kamo, kag nga nagatulo kamo sa amon, nga daw nagapinsindi, nga kami kag paagi sa amon gahom, naayo ini nga tao. Nya hindi, siling ni San Pedro gintinaw niya, nga paagi sa ngalan kag gahom ni Ginoong Hesus nga taga Nazareth, ini nga tao nag-ayo na subong. Kag ang piang man nagasinggit nga nagakalipay kag nagadayaw sa ngalan sang Dios, nagapasalamat sa Dios. Nga ang wala siya nagpasalamat sa kay Pedro kag kay Jan nga nag-ayo sa iya. Nahangpan sa sininga piang nga ang nag-ayo sa iya hindi si Pedro kag si Jan, kundi ang Dios amo ang nag-ayo sa iya, kay manadumduman giniya sa iyang una-una nga nagsiling si Pedro sa ngalan ni Hesus nga taga Nazareth, tindog ikaw. So maatag para sa iya nga ang Dios amo ang nag-ayo sa iya, kag hindi si San Pedro kag si Jan. Amo man ina ginhambal ni Pedro sa mga tao, nga ang Dios si Kristo amo ang nag-ayo sa sininga piang. Kag aton man tanaw na kamatuoran, kay man dapat nga kung ano ang aton mga ginahimo sa sininga kalibutan, dapat nga ang ngalan sang Dios amo ang mahimaya, hindi kita. Ang piang ginindayaw niya, ginhimaya niya, ginpasalamatan niya ang Dios. Kay man ang Dios amo ang nagabulig kag nagaayo sa aton sa tanan naton nga problemas, bisan pa ang balatian. Kung kaysa nga aton hunahuna amo ini, nga kung magmasakit kita, ang aton doktor nga espesyalista amo ang nag-ayo sa aton. So daw medyo ina nga hunahuna, hindi gid kaayo insakto. Aton dumdumon nga ang tanan nga pag-ayo sang aton balatian, halin ina sa Dios. Halin ina sa gahom sang Dios, hindi sa aton doktor. Ang aton mga doktor, galamiton lamang ina sang Dios sa pagbulig sa aton. Pero ang tanan nga pag-ayo sang balatian, tanan naghalin sa Dios. Ang mga doktor, nurses, iban pa nga manugbulong, galamiton lamang ina sila sang Dios. Kag kung hindi ina sila pagamiton sang Dios sa pagbulig sang aton balatian, wala ina sila sang sarang mahimo. Kay man ang Bible nagasiling, apart from Him, we can do nothing. So kung ano man nga kayuhan ang nabaton naton, siguro mga bugay espirituhanon, bugay espiritual, pag-ayos ang aton mga balatian, ang pasalamatan naton, kag pasidunggan naton, amo ang Dios. Kaya ang tanan nga maayong bagay nga nag-abot sa aton, halin sa langit, halin sa Ginoo, nga nagabulig sa aton tanan sa sininga kalibutan. So, may ginhambal man si Pedro. Primero, ginhambalan ni Pedro ang mga tao sa sulod sang simbahan, sang templo. Pero nakabati ang mga leaders sa Jerusalem. Dito ang mga Sadducees, ang mga high priest, ang mga elders sang mga Hudiyo, mga leaders ini,
sa mga katawan sang Israel o kon sa mga Jewish people. So pagkabalo nila nga ang lupog ang piang nag-ayo, ila gin-examine si Pedro kag si John. Ginhusisa nila ang siling sa mga leaders, kay sino ngalan kag otoridad ang inyo gingamit sa pag-ayo sa sining lupog o kumpiang. Ginsabat sila ni Pedro kag ni John sa amo magyapon nga rason. Sila niya mga leaders, kuno si saon ninyo kami, ang amon masiling sa inyo amo ini. Nga ini nga lupog o kumpiang nag-ayo tungod sang gahom sang anak sang Dios, si Ginoong Jesucristo nga taga Nazareth. Amo ina ang ginhamban niya sa mga leaders. Karon mga leaders daw hindi iya magpati sina, kay man ilabi na gid ang mga Sadducees hindi magpati nga may pagkabanhaw sang mga patay. Di kay San Pedro nagsiling nga sa ngalan ni Kristo nga nagpalansang dito sa cross, ginlubong kag nabanhaw, siya ang nag-ayo sini nga piang, sini nga lupog. So do hindi mag-insaktuhan ay ang ilang mga panguna-una. Pero ang isa lang kabutang nga akong gid impasiya mo ini, nga bisan pa ang mga leaders nakahibalo kay ginhambala ni San Pedro nga si Jesus Christ sina amo ang nag-ayo, hindi kami kundi si Jesus Christ. Kagamoy na ang ginasiling na nakon nga sa tanan naton nga ginahimo sa sini nga kalibutan, dapat nga ang Dios amo gid ang mapasidunggan, hindi kita. Ginpasidunggan ni John kag ni Pedro si Jesus Christ paagi sa pag-ayo sa sining lupog. Kag silang tanan, ilabi na gid ang mga tao dito sa sulod sang templo, medyo nagdayaw sila sa Ginoo tungod sang natabo sang kabuhi sa sining nga lupog. Kag amo man ining natudlo sang Bible sa aton nga makita sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31 nga nagasiling, bisan ano ang aton himoon naton ini sa pagdayaw sa Dios. Ang tanan naton nga ginahimo sa ating kalibutan, aton himoon sa paghimaya sa ngalan sang Ginoo. Amo ni nasilin ni John chapter 3 verse 30. Siling ni John amo ini nga dapat ang Dios mangindako, bayawon siya. Kag siling ni John, kag ako iya dapat manginjotay. He must increase, but I must decrease. Increase, then decrease. Kita iya mangin gamay, mangin jutay. Dapat ang Dios amo mga pangibabaw kag mangin dako. Kabagdanan ginasulit nakon nga kon bisan ano ang aton paghimuon sa siningadota, dapat ang Dios amo ang mahimaya, hindi kita sa aton kagalingon. Kay man nagapadayon ang Bible sa paghambal sa Pilipos 4:13. Kabalo ka kung anong siling ni San Pablo. Si San Pablo amo ang naghambal sini. Siling niya, I can do all things. Mahimo nakon ang tanan nga butang. Wala siya da nagperiod, kundi nagsiling siya, paagi kay Kristo nga nagahatag sing gahom sa akon. Ano ang buot niya silingon niya? Sinya mahimo nakon ang tanan nga butang paagi kay Kristo.
Kung wala si Kristo, wala ako sang mahimo bisan ano nga butang. Sa ngalan sang Ginoo siling niya, mahimo nakon ang tanan nga butang. So mga kauturan amo gini, ang aton ibutang sa aton unana, bisan anong buhaton naton, buhaton ini naton agod mahimaya kag madayaw ang ngalan sang Ginoo, kay kun wala siya, wala kita sing sarang mahimo sa aton kaugalingon. Kag si San Pedro kag si John sang nagahambal sa sini, kag ginasulit-sulit nila pirmi nga ang bulag nag-ayo tungod sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga tag Nazareth. Kag naghambal pagid si San Pedro kag si John sang isa pagid kakamatuoran. Nagsiling pagid siya, kung kaluwasan sang aton kalag ang paghambalan, silin ni San Pedro, wala na sing iban nga ngalan nga ginpadala ang Amay diri sa kalibutan, diin kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kagini makita nimo sa Acts chapter 4 verse 12 nga naghambal siya nga wala na sang iban nga ngalan luwas sa ngalan ni Ginoong Hesus nga ginpadala sang Amay, diin kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Kung amo sina ti anong buhaton naton, ang aton buhaton amo ini nga kita magadangop kay Ginoong Hesus, aton ibutang ang aton pagtuo dira sa gamhanan na kamot ni Kristo, kag aton siya batonon subo nga aton personal nga manuluwas sulod sa aton mga kabuhi. Kay man karon amo ang adlaw sang kaluwasan, buwas base ulti na ang tanan. Aton gid isurrender ang bugos naton nga kabuhi dira kay Kristo, kay siya lamang ang gamhanan nga manuluwas nga makabulig sa aton bisan pa sa kaluwasan sang aton mga kabuhi. Mga kauturan, madamong salamat. Kabahingang Diyos magapadayon sa pagpakamayo sa aton karon kag bisan tubtob sa walay katapusan.